bust operation. Sa balita nasyonal, 279 ka mga pulis ginkakas sa idalom sang Marcos administration. Senator De La Rosa ginaduso sa kapulisan ang pagbalik sang Oplan Tokhang. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Sa detalye sa aton mga balita lokal. Patay ang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative matapos ginlutang las 11:50 kagabi gid lamang Disyembre 20 dira sa 16th sa Lacson Street sa may Basket BCD Barangay 7 siyudad sang Bacolod. Ang biktima kilala kay Attorney Danny Puntivella kag residente sang Providencia Subdivision sa Barangay Mansilingan. Sa inisyal nga investigasyon ni Police Station 2 Chief Police Lieutenant Junito Pastrana sa lugar sa insidente, si Puntivilla ang yara sa driver's seat sa salakyan nga Honda CR-V nga nagaparking sa tubang sang Basket BCD sa ngilutang sa wala makilala nga suspek kag nagpalagyo sakay sa motorsiklo. Si Pontivilla ang nakaangkon sang maluba nga pilas sa iyang kugo nga gintunaan sa iya kamatayon. Nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa pagkilala sa suspek kag rason o kun motibo sa pagpatay. Nakuha sa lugar sang insidente ay isa ka basiyo sang kalibre 45 nga pistola kag isa pa ka slug sang wala may baluan nga armas lutang. Naibuluan si Pontivilla ang nagsabi man sadto nga acting general manager sang Central Negros Electric Cooperative o kun Sineco. Nagdangat sa masobra 300,000 pesos ang balor sa iligal nga droga nga nakuha sa isa ka high-value individual sa drug buy-bust operation sang Bacolod City Police Station 2 sa Puro Kapilit 2, Barangay 6 sa among syudad. Ginkilala ang nadakpan kay Raven Gulingay, 22 anyos, wala sang trabaho kag residente sang nasambit nga lugar. Nakumpiskar kay Gulingay ang napulo ka sachet sang ginasuspetswan shabu, may kabugutan nga 50 gramo ka nagabalor sang 340,000 pesos. Sa karon, yara na preso ang suspect sa Bacolod City Police Station 2. Nagpanguna naman ang siyudad sa Silay kag banwa sa Binalbagan sa may pinakamadamo nga anti-illegal drug operations kag mga nagkalatakpan nga drug personalities ni tuig 2022. Sa comparative data ginrelease sang NOCPO, ang siyudad sa Silay ang nakapatigan sang 76 tanan ka mga police operations kag isa ka gatos nga mga drug personalities ang nadakpan. Ginasundan ini sa siyudad sang Bago nga may 44, siyudad Santa Lisay nga may 43, siyudad sa San Carlos nga may 42 kag siyudad sang Kamankalan nga may 40 ka mga police operations kontra illegal nga droga. Samtang sa Banwa naman sang sa mga Banwa naman ang Binalbagan ang nakapatigayon sang 17 ka mga police operations kag 21 ang nadakpan. Ginasundan ini sang Banwa sang Hinigaran nga may 16 kag Banwa sang Ibi Magalona kag Ilog nga may tag 15 ka mga police operations. Nagdangat sa masobra 100 milyones pesos ang balor sa iligal nga droga nga nakumpiskar sa probinsya sa Negros Occidental sa sulod sa isa ka tuig halin sa Enero 1 tubtob Disyembre 15, 2022. Sa ginpresentar nga accomplishment report ni Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan sa Provincial Anti-Drug Abuse Council, ginpahayag sini nga 678 tanan ang anti-illegal drug operations nga ginpatigayon sa probinsya. Sa amo kadamuon 843 ang nagkadakpan kag madamo diri o kon kalabanan diri ang mga high-value individual. Sunod naman kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judeces Catalogo, duwa ka mga common nga illegal nga droga na kumpiskar sa probinsya kalakip diri ang 15,670 gramo nga shabu kag 8,569 gramos ang marijuana. Sa kabilugan ng illegal nga droga na kumpiskar ang naglambot sa 107 milyones pesos 580,781. Action Radio Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6. Emotional naman ang isa ka 36 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sa illegal nga droga sa gate mismo sa Bacolod City Police Office Headquarters pasado alas 4 ang takna kahapon sa hapon Disyembre 20.
Ang nadakpan ginkilala kay Willie Satok, 34 anyos, isa ka jeepney driver kag residente sa Purok Bulak, Iroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Nakuha kay Satok ang isa ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 0.05 gramos nga may balor 500 pesos. Ginpahayag ni Patrolman John Ray Mungkal nga makuha si Satok sa lisensya sa Bacolod City Traffic Authority Office bago nadakpan sa paglapas sang traffic rules. Gani ginpangayuan ini sang resibo agud matuod kag gilayon man nga nagkuot ini sang yakahita sa bulsa apang sang ginhunos na sini ang resibo dito na nahulog ang isa ka sachet isang shabu. Rason ni ginhold ginrekisa kag ginpusasan si Satok. Suno sa kay Satok, nadakpan na ini sadtong 2013 sa paglapas man sang Republic Act 9165 apang na-dismiss ang kaso. Sa karon nahunong ang suspetsado sa Bacolod City Police Station 8 para sa nagakaigo nga disposisyon. Isa naman ang patay kag isang pilason sa aksidente sa National Highway nga sakop sa Purok Giliena, Barangay Talok, siyudad sang Bago. Kahapon Martes sang aga, Disyembre 19. Ana patay ginkilala kay Art Vergel, 20 anyos, kay residente sang Purok Paraiso 2, Barangay Talok, siyudad sang Bago. Samtang pilason naman ang nobya ginkilala kay Melrose Delgado, 24 anyos, residente naman sa Purok Mabulo, Barangay San Juan, sa Banwa sang Pontevedra. Sunod kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, investigador sang Bago City Police Station, padulong sa siyudad sang Bacolod ang direksyon sa mabiktima nga sakay sa isa ka motorsiklo sang nakabunggo ini sa isa ka pribado nga salakyan. Dugang pa ni Javier plano kung tani nga mag-U-turn sang auto nga ginamaneho ni Jay Barzanas, 49 anyos, sang Zone 1 Poblasyon, siyudad sang Talisay, sang nagluntad ang aksidente. Mahimo nga wala nakita ni Barzanas sa motorsiklo nga ginasakyan sa mga biktima. Pila sa tiil na angko ni Vergel kag ginhingagaw dira sa ospital apang sang ginsaylo sa Riverside Medical Center siya ang ginbawian sang kabuki. Ginabulong naman sa ospital si Salgado matapos nakaangkon sa pila sa lawas. Preso karon si Barzana konversa na sa custodial facility sang Bago City Police Station. Luwas na sa katalagman ang duha ka mga persona nga biktima sa pagpangluthang sa tong Martes ang aga sa Circumferential Road sa Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Ang ini mga biktima gilala sa Jade Ray Apgel, 20 anyos, ang Purok Sawmill, kag Norma Fortu Galete sang Purok Naratanan sa Barangay Bata. Suno kay Police Captain Armelin Vargas, isa sa mga wala makilala nga suspect ang lagas sa isa pa ka wala makilala nga persona alin sa Purok Sawmill tungtong naglambot sa mataw nga lugar sa Circumferential Road malapit sa simbahan sang Barangay Bata. Dunga pa ni Vargas, nagpalupok ang suspect sa gilagas nga tao apang nasalabat naman ang mga biktima sa butkon kag braso kag gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dunga pa ni Vargas, nakilala na sa mga otoridad ang suspect apang nagpamalibad sa paghatag sa ngalan bangod nga panahon pang manhunt operation sang mga kapulisan. Pilason ng isa ka soltero matapos nga ginbuno sa giaupod sa ilimnan sa Hacienda Dorotea, Barangay Kapitan Ramon, siyudad sang Silay, las 11 sang gabi sang Disyembre 19. Ang biktima ang ginkilala kay Lawrence Mahilom, 18 anyos, sa Hacienda Dorotea, Barangay Kapitan Ramon. Samtang suspect amo naman si Jimmy Carpio, 43 anyos, kag residente sang Sitio Hiyang-Hiyang, Barangay Patag, Tanan sa siyudad sang Silay. Sirisyang investigasyon sang Silay City PNP nibaluan nga nagatambong sa isa ka kaywatan si Mahilom upod ang iabyan kag suspect nga si Carpio. Samtang nagainom nagluntad ang paglalisay tubtub nga nabunan si Carpio o kung nabunan ni Carpio si Mahilom sa natuo nga baga. Ginabulong karon si Mahilom sa ospital sa siyudad sang Silay, samtang preso naman sa custodial facility sang Silay PNP ang suspect. Sa pagduga pa naton nga balita lokal, pilason man ang isa ka lalaki matapos ginbuno sa sulod sang baylihan dira sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Bunga, banda sang Don Salvador Benedicto. Pasado naman ang natak na sa kagahon Disyembre 20. Ang biktima gikilala kay Dondel Larita, 27 anyos, sang Purok Ipil-Ipil, samtang ang suspect naman ang gikilala kay Judy Obinke, 25 anyos. Sunod kay Police Lieutenant Everly Canto ang natabo ang krimen sa isa ka baylihan bangod nga nagaiwat sa kapestahan sa mga barangay. Nagabinay nila mga grupo sang biktima kag sang suspetsado sa nagluntad ng komosyon kag naglambot sa punto ang ginbuno ni Obinke sang kutsilyo si Larita. Pila sa tiyan kag ilok anang ko ni Larita kag ron panahon nga nabulong sa San Carlos City Hospital. Samtang ang suspect naman padayon nga si Obinke ang nahunong karon sa custodial facility sang TSB Police Station.
Nag-areglohan na ang pamilya sa construction worker ka mga suspect nga bulbado sa aksidente nga nagduntad sa National Highway nga sakop sang Purok 511, Barangay Ubay, Banwa, sang Pulupandan sa tuong Sabado sang gabi, Disyembre 17. Ang napatayong ginkilala kay Daniel Gamutia, kaga-residente sa Barangay Uringao, siyudad sang Kabankalan. Sudo kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Pulupandan PNP, sang naglaps ang reglementary period, ginhilway na ang driver sang series bus nga si Joshua Lontayaw, 27 anyos, sa siyudad sang Cebu, kag ang driver sang auto nga si Seljoy Habonete, 40 anyos, sang Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Dugang pa ni Villasario, mairaglohanin naman nga sa magtimbang nga bahin, apang wala pa mapalabot sa kapulisan ang pinangdesisyon sang pamilya ni Gamutia. Naibaluan si Gamutia ang una nga nabungguan sang series bus samtang siya nagatabok sa dalan, kag bangod sang impact naglabog si Gamutia sa piyak sang dalan kada bungguan man sang salakyan na ginamaneho ni Habonete. Bawod sa madalong nga angkon nga kapilasan ni Motea, ni Gamutea, siya ang ginbawian sang kabuhi. Action Radio Philippines Standard Time, 11 minutos sa nagaligad sa atak na ng alas 6. $279 ka mga pulis ginkakas sa idalom sang Marcos administration. Samtang Senator De La Rosa ginaduso ang pagbalik sang Oplan Tokhang. Ang detalye sa atong nagapanguna nga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon dira, mag-inom sang The Original. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Morning da kay si Mami Ems Aboso. Good morning dira sa imo. Good morning, Mommy Ems. Si Erla Vega kay Roberto Juanbol Gallo, Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning dira sa inyo sa Las Vegas, Nevada. Miss Jinky Delagdo naman sa Phoenix, Arizona. Ana Sinoro kag kay Eddie Laus, Evelyn Sinaon, Alex Montesa, Reno Lucinario. Sa Guam. Tugli sa Guam si Reno. Dennis Richard Tiboroma. Good morning dira sa imo sa San Enrique. Kag kay Billy Albay. Athia Kim Eriman. Morning man. Kay amigo naton Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning.
Kag kay Rose Guevara, Merry Christmas sa imo, Rose. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota. Kay Faustino Capillo Navarro Jr., good morning man. Kag kay Dante Makilan, good morning. Cheryl Huson Tondo. Kag kay Miss Josephine Lacson, good morning dira sa New York. Kara na sumo sa Florida naman sila gilitod ni Mr. Rodolfo Lacson kay sa ila nga Apostolic Mission. Yes, good morning. Morning. Mary Ann Achivar Gumeri, good morning kuno kay Denya Achivar Granada. Morning man dira kay Francisco Guangco, no? Maayong aga dira. Si kumari ko Virgil Gaspi Coloso, good morning man. Kag kay ihada ko Kashmir Coloso, no? Good morning man dira sa imo. Sakay Marico Teresa Linaha Kayaw, kag kay pari Gilbert Kayaw dira sa Bago City, good morning. Marce Rumbines Junio, good morning man dira sa may Don Jorge Araneta, no? Kag kay Laleng Grace Ibarra, kag kay Jean Buerom, no? Sa mga kumari ko, mga classmates ko, maayong aga sa Batch 81 sa Ramon Torres National High School. Okay na kita ha sa December 30. Makilit-anay kita kag mag-banding. Yes. So, see you, mga ka-actions, mga ka-EFC, ARB, fans club, Saan fans na club. Saan na ya? Sa 23? 23 gani. Sige. Sa Friday. Anong 23? Friday? Yes. Yes, Friday. Katultol na sila tanan? Tol na sila. Tultulon na nila. Hapos na sa tultulon. Kay kadamo sa mga landmarks, no? Yes. Kaya kita ko to gabi doon kinuha na. Ito sila kung paano, how to go. Ano ganun pa na? How to get there. Ara si Miss G Si Miss G. Sugatol na sila ni Miss G. Si Miss G na tang bahala. Kag ikaw ya mga oras ato ka na to? Alas 8. Maapas lang ko guro. May work pa kita. So, ikaw tuuna. Ay hindi, maapas ko kay may isama ko ka event. Ay, lain ko lato may mag-apas sila. Di Kadto kami na yung maka-action. Paano Pero, pa? para man to si SM Nona. Para man sila ni Dash Miles, si Marnie. Pabuslon lang ano si mo si manumdum lang ko sino mabulos si mo ha. Ano? Sige, Rosemary Valuis, Jeril Gadudo, morning. Jacob Pabalate. Yes, Good morning, man. aga. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita nasyonal. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang
Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:21. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Naglambot na sa 279 ka mga pulis ang ginkaka sa serbisyo sa idalom sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunod kay Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr., ginalakipan ini sa mga pulis nga napamatmatan nga guilty sa paglapas sa lahi kay iban pa nga pagsulundan sang kapulisan. Ginpasiguro naman ni Azurin nga na hindi pagkonsentihon sang PNP ang hindi maayo nga buluhaton sa mga pulis sa baylo. Padang nila pagdisiplina sa mga pulis nga daw hindi amo ang pagserbisyo. Sunod kay Azurin, ipabili nila ang pagsalig sang publiko kag pagserbisyo sa kadamaan. Una na ang pasiguro ni Azurin nga padayunon ang internal cleansing sa PNP paagi sa Internal Affairs Service kag sa Integrity Monitoring and Enforcement Group. Kung si Senator Ronald Bato de la Rosa ang masunod, luyag sining ibalik ang sang Philippine National Police kung PNP ang Oplan Tokhang. Ginpahayag ni de la Rosa nga dapat unahon sang PNP ang liwat nga pagbuhi sang kampanya battle sa illegal nga droga nga Oplan Tokhang kasunod sang pagbalik man sa mga sindikato sa illegal nga droga sa Pilipinas. Pero aminado si de la Rosa nga hindi maghimo diktahan ang PNP bangod mayara ini sang kaugalingon nga programa batok sa illegal nga droga. Madumduman niya ginpamunuan ni de la Rosa ang PNP sang panahon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa diin naging kontrobersyal ang ila anti-narcotics crackdown nga literal nga nagapanuktok sa mga pertahan sa mga ginadudahan kriminal o kung nagagamit sa illegal nga droga. Ginpabugal pa ni De La Rosa nga nangin madinalagon ang ila kampanya kag nagdubo sa kapin 50% ang crime volume bangod sa Oplan Tokhang. Ginpasakahan naman sa 1.2 bilyon pesos nga kaso kriminal sa Bureau of Internal Revenue ang 5 ka mga negosyante nga niligar involvado sa pagbaligya sang smuggled kag wala mabukuhaan sang buwis nga mga vape products. Sunod kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., ginkasuhan sa Daiwe Feng Bao alias Sophie Chua, Cristina Poa, Sandoval Severino Briones, Jimmy Go kag Bibiano Lesaka. Ginkasuhan ang 5 sa Department of Justice tungod sa kapaslawan sa pagbayad sang buwis sa pagbaligya sang heated tobacco products kag vapor products nga paglapas ini sa Republic Act 11346 kag National Internal Revenue Code of 1997. Nagpaandam si Leyte Representative Richard Gomez sa Department of Interior and Local Government o DILG angot sa pagtugyan sa local government units o LGUs agod pangunahan ng information campaign para sa pagparehistro sang SIM cards labi pa nga wala ini nasaad sa layi. Sunod kay Gomez nasaad sa Republic Act 11934 o kon Subscriber Identity Module SIM Registration Act nga ang Department of Information and Communications Technology o kon DICT ang gindesignar bilang lead implementing agency. Dugang pa ni Gomez nga responsibilidad sang DICT kag telecommunication companies nga mag-implementar sang pagparehistro sang SIM cards lakip ng pagpahibalo sa publiko kung ano ang pagahimuon. Palayag pa ni Gomez nga hindi dapat pagpabugatan sang telecommunication companies sa mga LGUs tuod sila man ang nagabenepisyo ka nagagana sa milyones pesos sa kada mobile phone user. Ginpangtuna naman sa Philippine Drug Enforcement Agency ang mga illegal nga droga kag mga related chemicals nga nagabalor sa masobra 7.27 bilyones pesos. So sa PIDEA, ang mga illegal nga droga nga nakumpiskar sa nagkalain-lain nga mga anti-narcotics operation ang ginalakipan sa shabu, marijuana, cocaine, ecstasy, kag ketamine nga may kabugusan nga kabuhaton nga 1,426 ka kilo. Base naman sa consolidated reports ang PIDEA Laboratory Service, ginabulumanta ang shabu amo aming pinakadako nga value nga 7.21 bilyones pesos. Ginasundan ini sang marijuana nga 38 milyones pesos kag ecstasy nga ginabulumanta nga balor sang 15 milyones pesos. Ginanunsyo sa Philippine National Police kon PNP ang pag-deploy sang 115,000 ka mga personnel agud masiguro ang safe nga selebrasyon sang holiday season. Sino kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ginatagan na sang mando ang tanan ng regional directors agud maghimo sa adjustment sa deployment sang personnel labi na kon magsaka ang kadamuon sang tawo sa pila ka mga area of convergence. Dugang pa ni Fajardo, 9,000 ka pulis ang ginpahamtang na sa major transportation hubs lakip ng ports kag airports agud magbulig check sa luggage sa mga pasahero para masiguro nga wala sang kontrabando nga makalusot. Magluwas sa PNP personnel maginpahamtang man kay explosive detection kag narcotics detection dogs. Ang PNP wala sa na-record nga untoward incidents sa sulod sang 5 ka adlaw halin sa nagumpisa ang tradisyonal nga simbang gabi.
Giiningad na naman sa Marcos administration ang TV personality kag ana reporter nga si Daphne Osenia Paez bilang press briefer. Si Paez ang natuban sa makatapos ang Malacanang press corps kahapon adlaw Martes. Ini siya ang ipakilala ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Chiloy Garafil. Sunod kay Paez na maghatag siya sang update sa mga event kag nagakatabo sa karon nga administrasyon. Gingklaro ni Paez nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gihapon ang magapalayag para sa kaugalingon samtang magasuporta naman siya sa Office of the Press Secretary. Si Paez ang sadto nagakover sa Malacanang beat kag ginkilala bilang Goodwill Ambassador sa UNICEF. Ginpangabahay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines sa AFP nga padayonon ang pagpaninguha nga maangkon ang katawhayan kag seguridad nga kag mapabilin ang kaluwasan pa ekonomiya. Ginpahay ni Marcos nga ang iya administrasyon nagapabilin nga nakatutok sa modernisasyon sa AFP kag magabulig sa militar para maangkon ang isa ka mabaskog nga world-class armed forces. Gindayaw man sa presidente ang mga soldado nga Pilipino sa pagpabilin sang katawhayan, pagsuporta sa mga demokratiko nga handom kag paghatag proteksyon sa pungsod. Sunod sa presidente nga wala gid mapaslawan ang armadang kusog sa Pilipinas nga mapabilin nga mabakod ang hindi lamang pagpatuman sa responsibilidad sini kundi pati man ang pagbulig sa gobyerno sa pag-away sa hindi makita nga giyera. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Happy birthday ng tanay kay Giselle Portal gratis. No, Happy birthday. Happy birthday. Bata ni sa akong classmate si Alegria Magtang Portal. Happy birthday. Happy birthday na sa imo Giselle. Kag Torco Jonko, good morning Stella Maricelis, Mayang Agaman. Mga ka-aksyon, inyo ipamatian ang aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod ka-aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa action balita morning edition, upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.